D3 Payo, D3 Payo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan.
Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo alas 7:07. Oras ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline-based vitamin C. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Isa ka manayanaya nga aga sa aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton sini nga pagpangalagad, ireklamo mo sa K5. Sa subong adlaw pet sa 23 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2024. Dispiras sa mga magasaulog sang San Juan nga kapiestahan. Gina-welcome gid nato ng aton mga suki nga mga tagpalamati nga nagapoda diri sa aton sini nga pagpangalagad. Via K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Miagao 105.1, kag 89.1 Pasig City mga ka-K5. Ginaopdan man kita sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati diri sa aton sining pagpangalagad via 88.7 K5 News FM Iloilo. Maayad-ayad gid nga aga sa inyo sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati. Gina-welcome man naton ang mga suki naton nga K5 taxi patrollers, ang mga driver kag BAW sang Western Visayas Transport Cooperative. Ang ato sini nga mga KIS, K5 Iloilo Solid Supporters. Kag ang ato sini nga mga fans club chapter nga nakatutok na sa aton sini nga pagpangalagad. Sa mga balantayan nga balita nga ginadulong gid sa aton sang DTX 500. DTX 500 mataas balang inyo sini nga mga blood sugar level. Tumarin nyo na sang klinika DTX 500. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kapitan sa Nueva Sevilla Barotac Nuevo ginareklamo nga nagpangguba sang kudal. Kag subong man ang DNR hindi na mag-issue sang transport permit sa nagapangutod or sa nangutod kahoy dira sa may barangay Igtambo, San Miguel, Iloilo. Subong man tungod sa chismis nga nagdaog sa loto. Magulang ginhaboy ang balay sang iyang manghod. Ano ni makiambit siya sang daog? Kag may araman nga pamatanon nga nagay-standby sa esplanade binakol kag ginkawatan. Di makita mo subong sa social media mga nagalagaw nga mga balita, nga mga post sa Facebook. Hindi safe, take diri ni sa may area sang Lapos na tabo. Ibalaon ta na karon ng dugang nga detalye pod kay K5 Aaron Refugio. Kag subong man mga naghahanda sa dispera sa banwa sang dingle ka mantiner sang tinuro nga tubig. Iban gani wagi gano tubig mo. Sos justa. Sa dingle Pututan Water District, waay katabo dila tubig. May naguba ko no nga main pipe. Ay na no nga main pipe ni nga nagkalaguba da.
Kita mo subong sa post sa mga Facebook, ginabasol nila subong nawasa. Tidisperas na subong sa may banwas ang dingli pero may tubig. Duga nga tapan nakaroon na diri sa ato sining pagpangalagad ang mga ka-K5. Hibaloon ta ining reklamo dara sa may banwas ang Barotac Nuevo mga ka-K5. Sa sining kapitan may video diri nga ginpadala sa aton ang tagreklamo naton nga si Ma'am Saichi Fermasis kag si Aida Vincent. Nga si Kapitan Gibismo nagpangguba sang kudal. Although nga may number naman kita diri ni Kapitan, unahon ta na yung tawag ining tagreklamo naton. Para may baluan ta kung anong kaundan sang sining reklamo. Kagabi dira sa may banwas ang Dingle may ginpatigayon man isa ka bypass operation. Ang ato sining Dingle Municipal Police Station ni baluon ta man nakaron na diri sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5. D3 Bio ha, may obosip o nila natrangkaso. Tumarin nyo na sa klinika D3 Bio. Kaya ini siya isa ka natural nga antibiotic. Kaya ini siya sang halo nga chemical gani safe iniimnon mga ka-K5. Bakla nyo man ha sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sanbaya, diri sa ato sining pagpangalaga day kuwaon ta ining natabo sa may Nueva Sevilla, Barotac Nuevo. Sa ginareklamo diri nga kapitan nga nagpangguba sang kudal kag nagpamahog pa. Tanbaya sa ato sining nga mga suki nga mga tagpalamati gina-acknowledge ta na mga listeners naton especially dira sa may area sang Baldoza. Nagaupod gyud diri sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5 si Amay Cachuela. Subong man si Ramil Anton na dira sa may ugahan sa Iloilo Terminal Market. Istorya politika sa gihapon mainit ang politika. Nagpinangakig kuno si Mayor Jerry sa mga kapitan nagligad. Okay kuno nubo sa gihapon sa survey ang iyang bata nga si Raisa. Okay, hambal sa mga tawo kuno sa barangay. Raisa pa, jam-jam tapusa. Masakit-sakit gawa ba? Ahay, kaluluoy man yung mga kapitan, ambal si Mayor Jerry nga. May mayor pa man kabisan maperdi si Raisa. Ati, hamak mo na niya katabo sa buhay. Ay, injusta. Hindi na naiya siling nga pamulitika, sinabat ko na sa isa kakapitan. Siling sang kapitan, tiway ta may mahimo kap kay ila gusto mayor kay si Jam-Jam. Pinusdakan pag itutudo ko no. Tos, duay lang bilin kapitan. Una, kay sa tiyon sang eleksyon, gapahigot man kamo. Di kunig subong ginapuga kamo, ay kamo may mahimo. Di realidad na sa politika diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Basta gani mga dototoy kamo nga surugon. O sang kasiringgitan kamo. Amo nang realidad. Kung anong imando sa inyo, bisad balaan nyo nga hindi na insakto. Obrahon nyo na lang kay tungod nga ti idara kamo gapanirong. Te ilang tawa nyo, patawag ka mo to tapos istoryahom lang kamo gali ka nabuo sa survey to iya bata. Tapos singgitan ka mo to te. Kumustang singgit? Nami man. Yuhom subong niya si Uncle Kamlon. Ara na sa K5 Lawrence, naka-standby na sa linya nga to siningatag reklamo mga ka-K5. Alin sa may banwas ang Barotac Viejo ni siya gali ipaidad ko K5 Lawrence Barotac Viejo mga ka-K5 sa sining reklamo dira nga si kapitan ang nagpangutod si Saichi Fermasis. Ma'am, mayong aga live kita diri ko subong sa K5 News FM Iloilo. Upod mo si ka K5 Ralph Mosqueda. Hello, ma'am. Hello, sir. Oh, ma'am, good morning. Live kita diri ko subong nga sa K5 News FM Iloilo. Si ka K5 Ralph Mosqueda upod mo diri. Barangay ano ganinyo dira ma'am sa Barotac Viejo?
Barangay Nueva Cedilia, Nueva Ecija. Okay. Ano gani imo ngalan, Gid? Psyche Permase. Okay. Anong imo ginareklamo kay Kapitan? By the way, anong ngalan ni Kapitan? Si Junjun Legaspi. Junjun Legaspi. Anong imo ginareklamo? Legaspi, sir, Legaspi. Okay. Anong reklamo nimo gani? Ang akong ginareklamo, sir, nga kami, ang nagpangkakasang among nakudal, ginpatawag yung malang kami sa barangay. Hindi nga magwara sa santo. Okay. Nakita ko din sa gin video ni mo nga gintakod do may nakapaskil ang ano ni kay former Congressman Junjun Topas ne? Oo. Nga tarpaulin. Ti ano may nalantaw nga rason nga gin kakasgid ang imo nga gingubay mo kodalda? Ang ginakasaman sir nga kudal yan na balay ng tiya ko. Sa tiya mo na. Pero inyo ya ginbuklas man ni Kapitan. Oo. Oh, ti ano ko nung rason? Kay yan ko mo sa karsada. Ano? Sagabal ko na sa karsada. Paano magsagabal na sa karsada kay imo na ya lugar? Amo gani sir kay gintakos na namon ang karsada. Wala pa doon niya 7.5. Pero sakto sulod sa inyong alote. Sulod gid sir. Okay. Tinga nga kakas niya ni Kapitan sa ano nga rason na ya? Amo nang ginarason niya sir mo nga sagabal ko na sa karsada. Ano nga klase ka sa gabal? Kagkadelikado ko mo. Oo. Amo gani ang sabat ko, kay kung driver ka, ay hindi man iyamin road, dapat magpainahinay ka dalagan. Dayon? Wala yagi. Wala yagi kami sa gipatawagan. Abi, amo ni istugo niyo ko dal niyo. Ura na nakibot kami yan. Hello, ma'am? Hello, sir? Nagmatomato lang yan si Kapang Kakas? Oo, gulpi-gulpi. Sus, na ano man? Na ano nga ng kakas lang yan si Kapya Matomato nga way ganin nagpatawag. Pero before sina, may hindi ka mo pag-insindan ay ni Kapitan? Wala ya sir, kay bago lang ko diyan, nagbakasyon ako dire, kay wala klase. May ginsan nga rin nga dokumento sa kon nga may amuni nga may survey ka mo sang lote. Oo, kita ko sa sulod di mo na ya right kung kudalan mo ti kay kada karo kudalan no natabo dahi. Ang gani sir, yung nagbakasyon ko din, nakita ko lang nga ang among di nga balay open na gid, pag wala na sang kudal. Naging kudalan ko. Okay. Sang ano na natabo? Sang Pizza 13. Pizza 13 sang Hunyo nga ni. Oo. After nga pagtapos sa gipang gubaan ni Kapitan dang inyong nga kudal gipang kakas niya, ano dayon nagin obra mo gin kadtuan mo si Kapitan? Yan, kadto kami sa pulis nung paglakan namon. Ano ang basang pulis? Yan. Ang mga bito nga kung hindi tamang kung sa namon sa kaso. Gipatawag man si Kapitan, wala? Ay. Gimpablatter man, gimpablatter lang. Nagpa-DLG pa rin kami. Dayon? Wala kami dito na lupayan. Pero di ba titled? Kung titled man ang imo kag mangudal kada iya, imo man aya nga property para man sa seguridad ang imo nga balay mo. Oo, sir, kami bata mo. Oo. King namin nga niligan ang udal kada sa imo tapos iya gi pangkakas. Pero edad ni Kapitan? Ano pila edad ni Kapitan? Mga 50 plus, siguro ko na sir, wala ko kung pila na edad na 54? Ano man ni si Kapitan niya man nga. Tiyan mo ba lang na? Kapitan, sir. Bago na sa Kapitan. Okay. Pila ka balay gidarangin kaksan niya sang pertahan? Asang kudal? Akong kagangya ka tiya ko. Anong ngalan sang tiya mo? Anong ngalan sang tiya mo? Si Aida Bintel Baksinilia. Si Aida Baksinilia? Baksinila. Oo. Subong kay tigon ning kakas ni Kapitan dira ang kudal, why da kudal subong makantina? Wala. Ang sa iyo wala yung balik. Ang sa imo niya balik mo? Oo, gimbalik ko. Kasi nagambal ko dito sa DALJ.
Bisan kang kailangan ibalik ko yung kudal ko tablong kamuhon ko. Tiging balik man ni Kapitan. Kami ang nagbalik. Tiway naman ni Kap ging kakas lewat inyo paderda. Waya naging katas. Oh, ti magaliti sa tiya mo ay sa nang udaliwat da. Ay. Nadlok siya kay Kapitan ha. Ay man, siyempre. Ay na, no, hindi niya pwede nga imo na niya right nga mangudal kada. Pero sige lang, tawgan namon si Kapitan after sang interview namon sini sa imo kag hibaloon namon ang naka-blue siya ni kag nakaputi no. Oh, sir, na yung tagto mo na ang blue. Okay. Linggo ba yan? Hindi, yung balik ka tiyo namon. Ikaduha nga balik, ang ng puti ng t-shirt ya, linggo ba yan naman nila. Ay na, no. Diba, si bala nga may nakatapik na nga Junjun Tupa, sa mo naging kakas ni Kapitan inyo nga kwanda, nga kudal? O ikaw be. No, ano sa imo? Amot lang, sir. Nangingi ko matawad. Pero, hindi kung ikaw lang yan, sang sanaw ng kudal ng gibutangaw? Saan mo gibutangaw ko? Mga March 6. March, sir? March paging butang, tapos subong Hunyo naging kakas? Maduda ko ya kay tungod ka may ara nga nakabutang nga Junjun Tupas Oo, ako niya nga paglantaw eh. Kaya ti Marso pa da kung gustong kakakso ni Kapitan, nagliga pa pagtako dayon eh. Amot lang ang ulo. Ti laban pero ako ya mambal ko ya nga tungod niya may Junjun Tupas na gin kakas na dang iya kudala. Oh, nga man ako kay sa diretso anay na lang balang istorya ka support ka mo kay Junjun Tupas? Oo, dun kami, sir. Amo na nakita ko na nanong plastada eh. Tungod niya, imo man na yakin na matarong kung ibutangan mo na sang Junjun Tupas ya? Oo. Kaya naman na labot ni Kapitan kay kumo administrasyon siya? Oh, di ba? Oo. Tapos gubong niyang kudal kami Junjun Tupas, nga man na pressure si Kapitan now. Sige, tawgan namon si Kapitan Legaspi akon masabat sa diri sa amon. Ma'am, salamat gid ha, mayong aga gid sa imo. Okay, salamat man. Okay, so may lista sang kuana. Masalamat gid kay Faiba Lawrence. Tawgan ta si Kapitan Junjun Legaspi ha. Imo kay may reklamo diri sa imo ha. Way ta sa diretso na kontak pero tawagi lang sa diretso kay Faiba Lawrence. Kambalon ta, tungod nga may Junjun Tupas, amo na lang na diretso anay ha. Tungod nga may Junjun Tupas ang pader. Ginpakakas ni Kapitan Junjun Legaspi dira sa may barangay Sibilia, Barotac, Biho, Iloilo. Bukot mayad. Oh. Na mi man niya estilo ni Kapitan Legaspi ba? Amon lang kapa, Marso padaging takod gali dira. Nga subong ka lang sangging butangan lada sang Junjun Tupas nagligad. Amo pa lang ang imo sini nga pakakas sang ila sini nga pader. Oh, nga man kapaw. Oh, masakit ang ara ni Junjun Tupas diraaw. O nga butangan da Junjun Tupas tapos ginkakas mo ya kay butang tabi ko nara ka sa administrasyon. Ipaagi lang sa inchakto kap. Ang inchakto bala nga kung may kalagid man siya sala, pero kung nakita man lang nimo nga tungod may Junjun Tupas, at hindi na niya pwede. Iya na yakin na matarong kung magbutang sa da siya sining pader sang ngalan niya Junjun Tupas. Isa ni balandra niya na iya na iya kudal. Imo ya gin bayular mo ding right sang iya sang imo nga isa ka residente dira. Kuna muna ang senaryo. Pero kung nakalaksam sang lote kag udal siya, hindi na niya pwede. May diber kagidman nga kakson ang iya sining pader nga kudal eh. Ano tabla si Kap mismong nagapanguna, gapang guba to. Kung mali siya, ni kung politika, di grabe ka, laing gidang buot guro ni Kapitan. Mambal nga man, nakod, kimo di nga way, kimo nagapahilisin sa ako na. Ti unfair ni Kap. Gusto naton nga laboton si Kapitan para mapa-explicar man sa iya sininga side ang natabo dira sa may barangay Sibilia, Barotac, Biho, mga ka-K5. Simple man lang palamang ko tanon Kap. Aton diri gusto talang maklaruan, kaya nakita naton diri nga tungod nga may ara nga poster nga may nakabutang nga Junjun Tupas, ginkakas nimo ang
pader sang imo sini nga pumuluyo. Oh, te ano ang bal ni Kapitan Junjun Sibilia, oh. Ito mang sabat. Tapos isa kay Tatay Diggs karon. Sampalin mo. Temprano pa kayong politika dar sa Berotac Nuevo o Berotac Bio. Oh, gayum lang tadi. Damo pa rin magkalahin na bu subong nga padulong ang eleksyon. Tingganan niya diri sa aton sa syudad sa Iloilo, Kapitan ginapang singgitan nga nabuo sa survey. Sa iba niya kabanwanan naman managakatabo sa bawang ti diri pa lang una ho. Berotac Bio, Iloilo. Naka-standby sa linya si Kapitan Junjun Ligaspi sang barangay si Nueva Sibilia, Berotac Nuevo, Berotac Bio, Iloilo. Kap mayong aga upod mo diri si K5 Ralph Mosqueda, Kap. Sige, sir. Good morning. Kap, ano giman ang imong complete name? Junjun, sir. Junjun. Junjun Ligaspi. Yes, sir. Kapitan sang Nueva Sibilia, Berotac Viejo. Oo, Kap, may reklamo diri sa amon. Actually, bago ko lang na-interview diri sa programa, ang imo man nga isa ka residente dara si Saika Perares. Kag ang iya nga tiya nga si Aida Vencer, nga may video sa digin padala sa amon. Kap nga kakas mo digin guba mo ila sa digin gin kuha mo ila sining kudal. Kap anong natabo diri ka? Yes, sir. Hindi bala mo ano, sir. Sa before sila na kudal sila una-una sa rin sa may TV. Siguro nakita mo man? Oo. Wala man na sila mag-inform nga kudala nila dira. So, part na sa ating barangay bala, property. Hindi na sila property kaya wala man na nabigyan sa buong sirang sistema sa amon na barangay. Okay. May balay na dakap, di ba? Ha? May balay na, di ba? Wala. Okay. Negative ang balay niya na makita mo is yung dati pa na nga former kapitan na nagapungko, din ko na ganila, din pasigtan, kaya ang agreement daw nila, ang kisat halinan sila, mahalinan sila. Okay. Sige mo, hindi na sila mapahalin, kaya dapat, ano na daw mo na garden ba na, sir, sa barangay, dapat gina-require ang barangay na garden. Okay. So, hindi na kami makapag-garden, kaya aras na. Tapos, tingog ginasa sa likir. Okay. Tapos ang witisig ba na, sir, iskito na nila, narakita sa poiner, tapos ang pagkudan nila bala, aragit sa bibigate bala, sir, yung isis mabunggian na dito ang tricycle. Okay. Pero mga garga sulod. Oo. So, ginpabayaan ko na lang sila kay ang ilang sabat, ilang kanang data. So, sige, okay lang. Pero damo yun ang pwede mag-disgrasya. Okay, ngayon, natabuin na nga yung nagtuhukas ako kay ng isa ka residente nga may aras ako yung duta, mga pa sa yung duta nga ang muna aras sa tunga sandalan. Okay. So, pinagsiling ko sa iya nga isa ka adla pagkakita ko, kot ba na sila sa buho, namangkot ako kung ano ang nilang purpose. So, sa nila, mapatindig sila ko sa kudal. So, doon nag-init man gano'n yung ulo ko, pero wala, nag-relax lang ko. Sabi ko, hindi kita pwede magkudal dira. Kaya aral na sa sa unalan. Diba? Hindi ko bisan sa inyo na lang pumuluyo. Ang pag-iho ba na silang natin tagsa-tagsa sila. Importante matanghay. Pero nag-bis sila sa piyak daw nga kudal. Is naglansam pa gano'n sa ilang ginatawag tulungan mo, naglapog pa. So, kasi lang in that time niya, hindi pa ako nagapungko. Di ba? Kung hindi kili ka mag-gusto sa inyo din buhat, kasi nga sa iligun nyo. Di ba? Dapat kita mauna, kaya pagkita ang ginabuhat niya sa lalita pag-iligun. So, that time galing hindi ka muluyan, kaya yung reklamo niya sa permanent kapitan, yung ginabuhat niya sala. Sinusubo niya nga ginabuhat nila na. Ari ka po, una, hindi ila duta? Gina-claim nila, sir, nga ila duta. So, ang isang time ng paong kubra kayo ko dalang kaging patindugan nila sa mga haligi, kaya makudalgid sila. So, dito na nag-init ang ulo, kaya nga bay bala ko, kaya wala gid. Paruyin pa nga, bay, kaya ang ngambal ko man lang is, kung gusto nyo gid magkudal, idugo nyo itadungan mo sa may kilid,
ang muhon ni siguro aran na ito siling ko magbaligyan ka mo may bansiyan na kami sa muhon pero hindi pwede siling ko nga kung ano kalapad sa area mo yara da mo sa kung magid sa tudal mo. Okay. Di ba? Oh, ari ka po, gina-claim nila nga ila ang lupa, di ba? Yes, okay. May gipakita sila sa imo nga papeles, wala. Na amo na siling ko sa ila sir, sang ginigiba ko na ang kagito ako na itong ilang kaligisan ko dal. Siling ko wala problema, ipangbalik natin ini namon ini, mabulig pa gid kami pambalik. In case may pakita kamo nga pumatuod, yan yung duta. Okay. Naglaksam sila sa duta o kon wala kaya nambal bago lang nga may mohon. Yes, may mohon. Naglapaw sila sa ila nga lote nga ginahasiling nga ila nga ginkudalan nga na. Ang gusto nila sir is kudalan nila ang ila nga mohon. So wala man po sir problema pagkudal sa mohon, kung hindi bala naka-problema o nakasagabal sa atin yung pumuluyo. Oo. Wala, kung wala na sir problema mo, bisang ang gina-target natin is ang katawhayan bala, masawhay nga pag sinalayuhay. Pero hindi naman insakto, hindi nakaagyan sa lakyan, pati petos yan natin na, mo na nabulit. Kasi sa alliance na sila sir mo, hindi butang ko sa politika, hindi man sila magabalik sa politika, ang atin yung para lang sa kayuan, di ba? O, gani ka. So, ginihimo nila yun nga subong sa term. Kung sa term sa ilang ginatawag nga ilay ako ng kapitan, nga wala man yung naging pang-ubra. Subong nga daw, ginsugudan nga daw, pinagusto na lang sila, kahit wala ko nagpangakig ba lang sir mo. So, nangakig nga gid man ako sa to daw, hindi na gid man pwede, kahit ito nga sandalan, kudalan mo. Pero, after sang pagpangguba sang kudal, patawag mo ni sila sa barangay, nga mambal nga din ang inyong dokumento. Yes sir, sila ang nagtatawag sa papatawag sa ako, nagatumbay kami sa DILG. So, pamangkot na sila ng Sir DILG, kung di ang ilang dokumento, wala man sila ipakita. Bisan tax declaration or ano, dakaroon wala sila may ipakita? Tax declaration lang ginapakita. Normal malalasan ng tax declaration, di ba? Kahit kung ikaw ang nagaprodukto sa isa ka dutambi o ano dapat may tax declaration kaya ikaw nagaprodukto, ikaw nagabayad. Oo, ang DNR naghahambal man sa akon na in case may ang ginauyatan mo tax declaration lang, wala ka gid sang rason nga magkudal sa kabagay kay hindi inay mo. Okay. So amo nang imo nakita diri nga ilang nga mga sala nga ang gipang baklas man ang ilang nga kudal. Yes sir, hindi ang nakita ko lang yes sir, hindi ako nagabase nga tungod hindi ila duta, wala na nga sa akon sir. After nga wala lang sila na nakaperwiso wala sa pumuluyo o sa barangay sir, wala gyud ko na problema. Do kalapad pa man dikap sang kudal tapos lapos didto sa may pihak to sa nagapark di sa mga tricycle nga na yes sir, okay bala mo sir, ang ginatawag bala nga magsiling bala nga entrance kita dapat naga-curve kita nga as naga-liter C nga na naga-curve bala nga in case may magliko magsugat anay makita natin kag may mga matawhay hindi bala mabudlay magliko. Kung mo sa eskwela mo bala sir. Okay. What if diba, Kap? Intersection kita dapat naka-liter C nga naga-curve sa bala. What if Kap kung ma-prove nila nga ilang duta kag daragid mismo sa may corner nga nakatibsok ang ilang harigi nga na ila itakod mo bisan yes sir, wala problema wala problema kaya kami subong sir sa highway gani mga tanod ko ari naman nagtarapan kami disang dala namon siminto namon para bala sa kayuhan mga pagbiyahe sa mga motorista kaya mo man ang amon da purpose pero wala mo na kung may madisgrasya pa sir mo. After sa pagkatabangan nyo sa DLG patawag mo bala sila sa barangay nagkadto sila kung wala. Wala na sir, wala na. Kaya ang nambang nila sa DILG is ma-file sila sa kaso, sisiling ng DILG, so wala na kumahimo, kaya nga kuntahan sila niya para mag-ayuhay ka mo, mag-okay ang sistema sa barangay. Pero kaya ilay ako na dito is ma-file gito na sa kaso. May aragan nga nakaimpundira nga tao nga wala magkulabot sa iya, wala kung masagin nag-procedure pa sa iya nga ma-file man sa kuno sa kaso. Kaya pamangkot ko, sir, mag-amo na, ano ang pwede tayo balik sa ilang kaso man, in kaso por kaso? Depende sa abogado mo kaping kaso Kaya mo diyan, atong sir wala man. Ang importante kayuhan na sa pumuluyo at barangay ta. Okay na Kap, mayo na kay nakuha ko man mo side, nakuha ko Manila side.
Oo, sir. Regarding direct kita may nakabutang nga waiting shed. Yes, Hindi sir, mata yes. maka-decide Dugay kung na sir, kayo nga nag-excess sir ha, dugay-dugay na gid. hindi mata maka-decide sang sining sitwasyon sang duta dira kay may naga-claim nga ila. Then imo ya para sa kayuhan sang imo sining iban nga mga pumuluyo dira ginkuha mo na kay delikado kaayo para sa mga motorista. Yes, Okay. sir, yes, sir. Oo. Okay. So kap diri naman ko hindi ayahan siling sa mga naga-comment diri sa amon nga titungod kay may Junjun tupas ang kudal. Amo naging kakas nimo kay isang Marso pa na kuno. Wala na iya, sir, wala na iya. Hindi na iya mo na. Hindi na mo na. Wala na tayo. Ayaw kami ka mga tupas eh, sir, wala problema. Daw magulutod lang na kami. Amo Wala gani problema. kay kumo nga may away subong ang magulang kag banghod sa politika base balakon kay ti ara ka subong sa No, administrasyon. sir, wala ko daya, wala ta daya, hindi kita daya. Ako yang pangamon niya relasyon nga mga sa mga tupas is do magulutod lang na ang akong pagkadig sa ila, sir. Oo. Oo. Ati mayo ko hindi amo na kap. Wala kita daya, hindi pwede Walang din na sila involved sa mga musuna. Wala ko yung gamiter, sir, sa mga mga witi-witi na istorya, sir. Wala na yan. Correct ati mayo gid basta kap kung maipakita sila nga dokumento nga legal nga papilis nga ila ining lupa Yes, sir. ikaw mismo mabulig man pang kudal. Sige, kuha muna ang ila. Gusto tayo, wala ka mahimuon na muna mo bang aton na yan. Basta, di ba, private, wagid man tamay mo. Ang aton malang dayan, kabubuto nila para lang sa kayo ang pumuluyo. Oo. Sa barangay ka. Pero so far subong wala pa sila may napresentar nga papilis diri sa imo. Daw wala man lang, sir. Kaya daw tax declaration man ang ila ginapakita, sir. Okay. Kap, salamat gid sa paghatag tiyempo diri sa amon sa K5 News FM Iloilo. Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much, man. Okay. Nakakabatian si Kapitan Junjun Legaspi diri sa aton sining pagpangalagad mga K5. Ang reklamo sa pihak nga si Kapitan ng Guba sang Kudal. Ti makita sa video nga may ara nga Kudal may dalan. Okay. Siling sa tagiya amo na ya di duta. So kung mangudal kami ya amo niya nga diretso. O tsakto gid man ako imo na ya duta, imo na ya diretso. Why na may makapugong si mo mangudal ka. Si Kapitan Junjun Legaspi, gimpangguba niya ini tungod siling niya una naglapaw sila sa Muhon. Ti kung naglapaw sa Muhon, may ka pa nag-iya sang lupa. So kung may ka pa nag-iya, may titulo bala ini kung wala. Ti ang bali Kapitan, tax declaration kuno ang ila. Okay. Kadua, delikado sa mga nagalabay kuno dira nga nagamotor. Okay, delikado. Sige. Kung delikado, pakitaan sang dokumento sa gihapon nga nagapakita kung bala legit nga sila gapanag-iyasang duta. May project ang barangay nga daycare kag inaiya ko no waiting shed. So dira nila ibutang. Okay, so dira nga mga anggulo. Lastly, may anggulo bala sa pamulitika o kung wala kay kumo nga may Junjun tupas dira sa iya sininga pader. Kaya kung may Junjun tupas, mangkota si Kapitan, ay hindi, wala na. Kaya magdumang ululutod lang kuno sila sa mga Junjun tupas. Ang duta, sunod sa kay Kapitan, ang tax declaration. Sa piyak naman nila, nag-claim nga sila kuno. At ilan tawon ta? Kung magpakita naman kuno sa papeles, ining tagreklamo diri sa aton, mga ka-K5, nga may ara sila sang papeles, may dokumento nga sila ga panag-iya, si Kap mismo mabulig, panakod sining Kudal, dira sa may Nueva Sevilla, Barotac, Beho, Iloilo. Basta importante, wala sang pamulitika diring istorya. Hindi ko mo nga may Junjun tupas na karon sa iya sining pader, ginkakas ni Kapitan, hindi kita sina mapasugot, Kap. Iyan na iya sang tawo nga willingness. Pero kung sa diretso sa ato sining mga pumuluyo, sa welfare, sa safety, sa mga pumuluyo naton, okay, dara kita. Sa pamilya naman iya, i-present nyo kay Kapitan ang inyo sining titulo nga inyo na kay mabulig pa si Kapitan panakot. Tapos yung pagtakod, mahambala si former congressman na Junjun Topas. Botang ito, bilog ako, dala ko pala padlapari ito Ang tawad ako mga aking pagit si Kapitan. Kung mga aking si Kapitan pagid, at hindi na yung tsakto. Imo na na kinamatarong, imo na ya right, yung magbutang ka dara sa imo sining Kudal. Mga kakif. Okay. Tawagan tabi K5 Lawrence ang Dingli Municipal Police Station. Angot sa sining natabo dito kagabi nga may buy-bust operation sa may barangay Tabugon, Dingli, Iloilo. Right, Klinika DTX Coffee Mix ang kape nga dapat ninyo imnon. Klinika DTX Coffee Mix
amuning kape nga healthy, kape nga dapat gid ninyo imnon. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Atensyon mga runners, magpasakop kag mangin kabahin sang dalagan para sa Bululigan. Isa ka fun run for a cause sang K5 News FM Iloilo 88.7. Para sa tanan nga mga pigado kag Bululigan nato nya pamilya nga mangin benepisyaryo sang sining aktibidad. Paano bala magpasakop? Yari ang dugang nga detalye. Ang event sa June 30, 2024, ang call time is 4:30 a.m. Kung luyag ninyo magparehistro, tawag ka mo sa number ni K5 Jenny Kauyunan 0966-234-2676. 0966-234-2676. Hindi ka na magkadto ka mo diri sa K5 News FM Iloilo Station sa Commission Civil Street, Barangay Luna, Haro, Iloilo. Ang registration fee 200 pesos nagsugod na sang June 9 hasta June 30 mga ka-K5. May nagahulat man nga sorpresa kag papremyo sa raffle draw para sa mga pumalasakop. Sa inyo tag sa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. Nakapabalhas ka na, nakabulig ka pa. K5 News FM Iloilo, kabahin ini siya sang ikatatlo nga tuig nga anibersaryo sang pagtukod sang K5 News FM, mga ka-K5, dalagan para sa mga bululigan. Ara na, ibalaon taning natabo kagabi nga by bus operation na dira sa may Banwa sang Dingle, kag dugay-dugay ibalaon ta kay K5 aron refuyo ang ining natabo dira sa may Esplanade area sa may Ilapuz, mga ka-K5. Based diri sa post sang isa ka netizen nga may ara nga nagapungko-pungko sila kuno dira sa may Esplanade, pero do diri ni siya sa may area sang Lapos. Guro kung di ko magsala, likod di sang Rizal Lapas, mga ka-K5. Kanami sila niya, Iloilo City is still not safe place to wander. Kanami lang magtambay sa Esplanade tani, kaso lang may alarming naman nga insidente ang na-witness namon. Mahampang lang man tani ko ML. Kaso may binata nagadalagan pakadto sa amon mga 10 meters away from us. Nagapangayo bulig. Ginlampusan daw siya sang anom kabata sang isa kasanga. Ang sanga sang kahoy kay hindi man basta-basta kay biskan lipot ang kadakuon niya kay daw pwede himuon haligi sang kudal. Nakuha nila ang bag sang binata nga may unod nga wallet kag makeup kit sang iya miga. Gintry namon lagas kaso wala namon abdan. Hoping nga mag-okay lang to ang binata nga ginlampusan nila kay maniwang pangadaan tapos sa likod pa nila ginlampusan. Pagbalik namon kay wala na ang mga biktima. Naka-standby sa linya si Police Captain Eileen Lacrete, ang hepe sa Dingle Municipal Police Station. Ma'am, mayong aga, live kita diri subong sa K5 News FM. Upod mo si K5 Ralph Mosqueda. Good morning, sir. Kaga mayong kasi mga tagmalang. Ma'am, una congratulations sa nangin madinalagon nga by bus operation na dira sa may barangay Tabugon, Dingle. Ma'am, sino aton subject sa sining by bus? Bali, sir, ang subject naton si Alias Noe, nga taga barangay Tabugon. Okay. Pila aton nga ano oras gin kandak ining by bus kagabi sa may barangay Tabugon? Balik kagapon, sir, sa hapon mga 5:22. Ang si Alias Noe pila edad, ma'am? 43 years old. Okay. Pila aton nga transaksyon sa iya kag pila na recover? Bali valor 2,000 tapos sa tinakuha ang drugs is more or less 7 grams. May standard drug price of 47,600. Okay. Ang monitoring ta kay Alias Noe nga ni ma'am, dugay na siya nga nagaduso dira? Ang monitoring natin siya ni sir mga 2 months kay everybody nakabatong kita sa mga series of text messages man sa hotline sa COP na nag-inform na ang inyong subject na to nag-engage sa illegal drugs. So, ginagawa natin sa validation for almost 2 months. Kagkapon napigayan siya na to na bukas.
Okay, kanami ma'am kay ti may nag-text ato na hotline nga mga pumuloy ogid mismo nga concern sa ila sini nga barangay kiti hindi lang man ni maobra sang pulis naton kaysa kadamo-damo sang pumuluyo daras may banwa sang dingle. Sa muni kay kun nami imo nga liderato dira may mga nagabulig sa inyo sa ato sini nga mga kapulisan. Yes sir, no. Actually sa mga pulong-pulong ginasulit-sulit ko gitina nga ang pagpabilin sang kalinong katawhayan sa isa ka banwa hindi lamang ina responsibilidad sa kapulisan kundi it is a shared responsibility sir between sa mga pumuluyo sa komunidad kag sa kapulisan man. Amo na sir nga ang mga positive operation ginabalik ko ginaang pagpasalamat sa pumuluyo nga nagakooperar sa amon diri sir sa banwa sang Dingle sir. Okay. Kay Dispera subong sa Dingle, hindi ayahan nga natigana ni Noe para sa Disperas ma'am? According mo sa pagpamangkot natin kapon sa iya sir, nagaling siya sa putotan sa Bulangan. So amo na kahapon nakatigayan kita nga magtransaksyon sa iya kagti amo ni ang aton nga positive operation sir. Ang iya nga operation ni Noe nga ni ma'am tabugon lang man? Hindi sir, bali sa adjacent municipality naton sir diri sa Banwasang Ganyas kag sa iban nga kabarangayanan diri sa Dingle sir. Okay. Anong trabaho ni Noe? Wala ni siya sir trabaho. Bali for the background 2017 na takpan ini siya sa dira sa city visiting drug den. Tapos 2022 nakagwa ini siya. Tapos subong mo na nang engage naman sa illegal nga droga. Nagligid to visiting drug den lang subong nadakpan na siya through Vibas. Yes sir. Okay. Ma'am Aileen, thank you so much. Good happy Sunday. Kag kabay pa nga maglinong kag matawayang fiesta para buwas Yes sir, madam. Ginya salamat kag mayong aga sir. Okay. Nabatian si Police Captain Aileen Lacrete ang hepe sa may Banwasang Dingle. Si alias Noe, standby ka kay K5 Aaron Refuyo. Nadakpan sa ginpatigayon nga by bust operation kahapon na dira sa may barangay Tabugon, Dingle, Iloilo, mga ka-K5. So sige pa, baligya pagi mo sang Shabu Sige ang baligyaanay nyo da. Kay maubos gi kamo gyapon ang manigari nga problema sa ato sining nga layi. May ara kita nga plea bargaining agreement. Di ko may plea bargaining ang mga gyapon balik-balik man sa gyapon, madakpan balik gwa man gyapon. Apply man sa gihapon mga ka-K5. Kining ni Edgar Badbadon importante way butigay way madihado sa insakto lang kita may rule of law. Kita kag may due process kita. Muna gani basta insakto nga tawo ang nadakpan kag kag insakto man ang ining napangkasuhan mo ni balik-balik man sa gihapon ng mga droga nga ni mga K5 why sa kinalain bisa nagliga may nagkalatumba nagkalapatay na pero sa gihapon why untat ang illegal nga droga diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Istoryahan tabalan ni samtang way pa si K5 Aaron ang natabo dira sa may sitio Bulan-Bulan, Barangay Santa Teresa, Hordan Guimaras. Mga alas 12:01 sang kagahon na Hulyo 21, Biyernes na isang kagahon o Biyernes no. Ang biktima si Leo Bargat, 49 anyos. Ang suspect magurang niya nga si Johnny. Sa investigasyon sang Hordan Municipal Police Station, sa aligasyon sang utod nga may kutsilyo ining si Leo nga ni. Ginataki ko sa patalom si Leo kundi tapos ang aligasyon naman iyasang magulang. Ati may nangaboy man lang siya kuno bato Tigari kay may huring-huring kuno. Nga may ara kuno nga kwan nga nagdaog sa luto. Di ko nagdaog sa luto, mga 60 million kunong daog. Sus, kaya lang alaman niya kung ako nagdaog sa luto, balandra ko man nga mangayo karon barato si K5 Jason Talaron. Siyempre may ipos-ipos lang kuya, librehon ko lang sa kape kag sa pamahaw kadaga Ay karon tumambal si K5 Jason Talaron kay K5 Aaron Refuyo. Nagdaog to siya sa luto, mga 60 million. Tapos kipawala lang siya. Hasta nga maglapta ng istorya tapos makadtuan ko to sa mga parinte ko karon. Teway gidtada. Nagdaog ka da sa loto, teway gidtada. Kung hindi ka maghatag, ang balon ka pa nga dalok-dalok ka. Kadako-dako sang nakuha mo, dalok.
Isabton ko tayaman ka mo luto eh. Base makalagpat ka mo yay. Pero muna ibalang istorya, basta luto gani, dasig na siya maglapta. Nga rin kay kalabanan nagadaw sa luto sa gobyerno. May 1 billion to nagligad, may para ka milyon. Hay. Ang nagadalaog kuno mo ni nagligad gid imbestigaran ti way man to. Naka-standby sa linya si K5 Aaron Rifuyo. K5 News FM Live Report. Ano ang bal ni Hepe K5 Aaron? Actually, K5 Rap, pagka natonto sa La Paz Police Station, wala pa kabot si Police Captain Perez sa K5 Rap. Pero tikadamo na dito sa mga personnel at iba sila duty nga resubong nga Domingo. Tigin may na inon anon kita tong nga Police K5 Rap, pero siguro hindi man siya i-charge. Pero sa siriniya, nga ti ang ining nagalapta ka nga istorya, nga di ko na safe K5 Rap, dari ang hindi kita magsala ang Esplanade 9 diri sa may likod sang Rizal Post K5 Rap. Kag diri sa dalom niya diri malakat-lakat ka lang gamay. May-ari diri sang dumalapad nga open space K5 Rap. Kasi din pwede ka kaigda, ka propongko, ka date kag kuno naman luyar mo himuon nga ti hindi sa mata sa akton nga mga otoridad nga nagalagaw man diri. Gin pala bota sa ila ang ining post ni Ivan Dave Sansaet kaya trending sa online rinibo kag madamo ang nag-komento dito kay Fibrap. Kaya pala po sa iya nati ining soldrito man nga nagampang na titani sa ML nga ti may nagpalapit sa iya nga 18 anyos nga ginpahayag tripingan kag ginapusan kuno to sang gahoy kay Fibrap kag naging tripingan sa ginabanta anom kuno ka mga pamatanon man ang ining lalaki. Pero ang sabat rin sang nainonanon taga Police K5 Rap ngati lunsay mga minor de edad ni kuno ang permi nagalagaw man diri sa ining area sang Esplanade K5 Rap. Kag base pa diri sa post ni Ivan Dave Sansaet nga tigarayon din nga ginbuligan man gintingwaan mang kontani nga lagson malaki K5 Rap ining nagtripping sa 18 anyos pero wala na nila maabtan K5 Rap kay tikarasig kuno nga magpalagyo kag ining insidente nga tabo K5 Rap ginabanta alas 9:30 sang kagabi kati ko ni sipon kung maggabi na gidman diri sa area na K5 Rap sang Esplanade 9 medyo kadelikado gidman kay tido ining sahi sang Esplanade no tumaragsahon na ni doawon sing tao duhulong don K5 Rap sa isa pa do tago sa mga Esplanade K5 Rap kag hindi black kaangay sa mga Esplanade naton nga namtan dira sa Nabitasan sa area sa Mandurriao porto hindi K5 Rap do masiling na kung gabi at kung ikaw isa ka pampatanon nung pang duwa-duwa ka pa magkadto diri kung ikaw lang isa kung wala kasing ipod K5 Rap. Kuan di man ada masyado mo ang lugar nga na do wala gawa may gakadto abi K5 Aaron. Kung gabi may mga naga-jogging dira pero kung maggabi do wala nagawa. Actually ako personally na may ako da sang lugar da magturutambay kung gusto mo da nga malinong kag matawhay sang sa iban nga mga esplanade nga masako. Yes, hosto gid ang kaangay sa Esplanade sa Tabukan, Mandurriao da K5 Rap. Tapos diri pagid sa Nabitasan. Duwa mo lang gid K5 Rap ando medyo tubragsahon man katuan. Kaya kung gusto mo ya mag-date abi K5 Rap kag magpa liwaliwa ka mo sa imong partner abi kagay diri kay K5 season dolaron. Pwede ka hindi ka paliwaliwa K5 Rap makapamuni-muni bla. Pero tiluwas sina sa malinong kagkatawhay kabayara gid nga mga pamatan-on K5 Rap nga ginpahayag nga masabad o kun mga minor nga ti ang ubra pan-tripping lagaw dito lagaw dere kay ti amo ni ang isa sa nag-attract ang attention sa post dere ni Ivan Dave Sansaet K5 Rap makon mo ang Iloilo City ito sa nagliga na kuha naton yung information nga do katawhay na nagkaganhagan lang krimen K5 Rap nga pagpan-tripping kag tipon-tipon sa mga pamatanon pero tiari naman K5 Rap amo ni
ang gintripingan naman ng 18 anyos. Pero sa positioning ni Ivan Dave Sansaet, wala niya ginpablatter, o wala na nila ginpablatter tungod sa pagbulig niya kay Five Rap, kag wala naman sa actually kagani kabalaw nga kanong himuon sa natabo ining insidente kagabi kay Five Rap. Ti dapat ginkantuan dayon sa pulis, ano, wala? O amo nang wala kita idea kay Five Rap kung bala may pulis nga naka-standby sa sining area. Actually kay Five Rap, sa paglibot-libot natong karagabi, makita naton sa pila ka distrito may mga porsyon bara nga daw masiling mo pagtan-aw mo kay Five Rap ito ka delikado di permi na diri may ginatrepingan may ara sa pulis. Pero hindi ta kasiling kung bala kagabi may pulis din nag-standby o kung wala kay Five Rap. Ang isa pakita na kay Five Rap kay since nga malapit ni sa barangay hall sang Rizal Lapos, si tani may tanod kung bala may tanod gidman or may tanod diri kay Five Rap, basi may tanod nga kon basi na ano ni basi why black Ruben kay Five Rap, pero check ta di liwat sa barangay hall nila. Kato evidence sikap karon dugay-dugay. Oo, pagtika naton do ka Linong, kay di Domingo nga daw sikap ni siguro do relihiyoso ni kay Five Rap. Balikan sa dugay-dugay regarding sa sining natabo nga pagpantripping kag di regarding man sa obligasyon sa ilang nga barangay tanod sa ilang nga barangay. Yes, kay Five Aron hindi ni pwede kun wide sa nagpablatter. Ano balang immediate action niya ginobra sang La Paz Police Station headed by Police Captain Marlon Perez, no? Nga ti ara nakapost sa social media, ti way bala nakalabot sa iya. Na-notice ko lang ni si Police Captain Marlon Perez kabudlay-budlay sa gihapon ini kontakon. Oh, nabudlayan ka man kana? Kay Five Rap may ara biskis ang kangay subong klananon mo tani la kay di nag-trending sa online nabi mo kay ti kung hindi man pagsaparon ko sa statement eting Iloilo City nga daan kay Five Rap kadamo sa nalagawan kadamo sa turista kadamo kita sa mga bisita so kinalanon tagan tani yang explanation kay Five Rap dati kung bala may mga pulis lang nga ginapamutang siya sa mga madulom nga area kay Five Rap kung sa permi lang nga ginatripingan. Pero subong kay Five Rap Domingo nga adlaw may takbalo basi kon anong ginaobra ni Sir pero nagpalabot na makita sa mensahe kay Five Rap regarding sa post nga nag-viral online ay kung basta ma-post niya sa Facebook ining natabo nga hindi maayo diri sa imo sa distrito sa Napos damo ni ang matingala kay Five Rap ay makadto pa ko sa Iloilo City ka may ginatripingan, mamo na kay Five Rap. So sabang way pa ka-reply si Police Captain Perez kay Five Rap. Lantaw sa may likod mo, basta siya nagapamunit do? Sige pamunit, Basta ara siya nagapamunit sa likod mo? Check naton. Basta siya nabalaw nga way ka-reply, bala kay basta gatokob lang tilapyaw. Bebe, may nagapamunit kay Five Rap. Basta makadawi siya bulgan, basta mga ayot ka. Why? Ito may galabaw nga tigaw na, no? Doon man di kay Five Rap. Why? Why do ka nami? Di sang suba na to, no? Pero sa gibe naman kay Five Rap nga kanami, di sang area sing Lapos. Pero budlay ni, kung hindi ka preparado, wala ka gapan dalan mo kay Five Rap, kapin nga gabi di sa may area sing Lapos, si Kangay ni natabo, sa nasaksihan ni Ivan Dave Sansaet kay Five Rap nga ti may gintripingan nga may gintripingan 18 anyos ti waigid malagas nila ang ining nagtripping kag ti wala man mapablatter sa pulis kay Five Rap. Okay. Kaduela na si Kapitan anong obraw niya karon kami insidente natabo dara actually nami sana siling ko kay namin ng lugar kon tambay-tambayan la kon gabi. Malino kag mataway ko sa mag-walking dara kami upod ang akon asawa kag mga ido dara kami sa gatro tambay kay Kalinong Balaw. Garing sa Kalino, sa likod ng Kalinong, may nagakatabo nga krimen kay Five Aron. Yes, kay Five Rap. Kaya gani may banda gani basi gang ni Blang nag-tripping. Ang baldi ari na palapit ta katon niya kamera para makita sa ngaton yung mga viewers ang siling original gang is Batang Rizal. Lapos versus Rizal. May banana pang paltak do mga sinisino magsulat-sulat da. Kaya ari may na drawing man rin basta man ni obra pag hindi natin kay Five Rap may ari pa di ganing aging drawing antina na kay Five Rap hindi ka napagpadalo mo kasi kung makilatan tablaw gang sa katunto nyo kung pangitaan ka mo sa mga pulis kaya para naggo kamo kami so kamo gorwa di ka mo
Amo nga na K5 rap. Gang ka dyan? Amo nga na kay permisyo gid sa pila ka mga bisita naton, hilabi na sa mga estudyante nga naga-bike, naga-exercise rin, jogging, K5 rap walking. Kagamo na, naputunta ang kapitan diri sa Barangay Rizal Lapos, kati kung anong aksyon nila kay ti arigid mismo sa barangay nila, kay ti may ara man sila sa barangay police o kung tanod, nga ti naga-secure sang ilang area of responsibility, K5 rap. Salamat gid K5 Aaron. Sige K5 rap, pabantayan pagid ang dugang nga mga hitabo o kon na mga balita diri sa may syudad o kon na probinsya man sang Iloilo. Kagiti nga balita K5 rap nadulong gid sing kalawan sang DTX Coffee Mix namit kapihon, perfect kid sa may mga diabetes nato nya makauturan, nagapaseksi, nagapamatso, kaya nagapa-detoxify sang toxin sa ilang lawas. Mabakal gid siya sa may klinika D Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Meloy sa tupad lang gid sang Robinson's Place, Haro, Iloilo City. Kupod sa patrol, si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron Repoyo. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Sa kay Police Captain Perez. Sir, reply ka man kung teksan ka. Adlaw na niway kay pay mo ka bugtaw. O ginbutang kada bilang hepe ang mga hepe sa probinsya sang Iloilo. Why nagakatulog? Textan mo ni sila, ma-reply ni sila gilayon kay nga aman may instruction sa ila. Kag may monitoring every 30 minutes nga dapat mangin alerto kamo kung textan. Sa dingli to ang hambal ni Police Captain Aileen Lacrete sa binuligay sang ato sining nga pumuluyo. Amo ning nasolbar nato nakadakop kita sang isa ka drogista. Timo da Marlon Perez may nagatext man da base. Nga sir may natabo dire sir nga insidente pero way kag-reply. Gatext na si imo dira nga may interview ang reporter sang K5 News FM Iloilo, wala ka imo ya. Din ka naman imo Marlon Perez aw. Kapila na ni ka beses. Kay Colonel Joreste Coronica sir. Kung hindi man lang si Marlon Perez deserving nga mangin station commander sang La Paz Police Station. Kaksa na lang na sir. Hindi namon deserve nga may kasubong sining station commander nga every time may magkalahinabo kabudlay sa iya kontakon, kabudlay sa iya kadtuan. Tani aga pa ni sa police station kumo nga Domingo butang tabi nagahatag konsiderasyon ang ato sining city director nga kung Sunday ihatag sa deputy. Ihatag dira karon sa iba nato nya pwede dira mag-cater. Hindi pwede nga mo nang obrahon mo Police Captain Marlon Perez. Pwedeng instruksyonan mo da nga kamo ang in charge kay ti may pahuway mata hindi man pwede nga sa bilog nga si Manaway tabang sang pahuway. Pero sa mundi ba lang aspeto Police Captain Marlon Perez kung hindi ka man niya desidido nga magpanerbisyo diri sa amon nga mga Ilonggo, abihalin ka na lang diri bilang station commander sa La Paz Police Station. Pero kung mapakita mo sa amon nga madakpan mo ning mga pamatanon dira nga nagapang tripping kag malala gapamakol gapanguha kwarta kag wallet, hindi ka na lang diri, hindi ka namon diri pagbatunon. Amo ni dapat ang ideklara ni Mayor Jerry Treñas nga persona non grata. Mayor Jerry, may natabo diri ang insidente sa may La Paz. Ang imong nga hepe ko nga wayto na pablater ang nagpost sa social media to. Kaya nagliga diging klaro ni Colonel Coronica nga malinong kita diri sa may syudad sang Iloilo. Kaya nga to sini nga mga pulis ara nagalibot-libot. TDN ang La Paz Police Station Subong. Nag-ano si Police Captain Marlon Perez nga may insidente kumo kaway na pablater way siya nag-imbestiga. Ti ano hulaton pa nga may krimen nga matabuan ti sa mag-imbestiga. Tapos kabudlay-budlay man sa iya kontakon. Pila na ni ka beses bisan ako kagi naman ni ka-eksperyensya. Damo sa iya rason. Kung hindi ka gusto mag-obra bilang station commander, abi pwede Police Captain Marlon Perez, ikaw na lang voluntaryo nga maghalin, mag-resign bilang station commander sa La Paz Police Station, ihatag kung sino ang maayo nga makatrabaho diri sa istasyon sa La Paz. Balaan taman kapoy kamo, insindihan tang inyo sining nga mga trabaho. Tawo man lang kita mo ginensindi ta kun way man balita, way man kami gisinabad sa inyo, amo nang gina-clarify ko permi sa mga hepe nga mga suplado. Iki subong gamay na lang ga kalatabo subong.
Why man kami kasi nabad sa imo, why man kami na naga-interest sa mga private life, kung baka kapuway. At agil lang sa number sa investigador, which is maayo. Pero ari subong, may natabong insidente dira na makol, ginkuha ang wallet, ang safety kag security sa mga tawo diri sa imo area sa Lapas ang ginaistoryahan, hindi sila nga personal nimo nga kabuhi. So serbisyo isang maayo nga mon sini nga mga pumuloyo, ang mga pumuloyo sa syudad sa Iloilo. Kay ginasweldohan ka para nga magpanrabaho, pahulaga imo nga pulis. Ibang nagani kisa sudlan mo sa police station, nagakapot sa cellphone, nagauro ML da, naga-chat man lang gani. May insidente sa bang pahulaga bilog mga pulis dira ho. Panakpon to kay kadelikado. Sabay naman niya sang barangay. Kung may hitabo man dira, tini ng tanod yung nga dali-dali palapitan. Oh, aga patan ng inugta sa adlaw sang Domingo. Amo lang ni amon Kapilan na ni Police Captain Marlon Perez. Hindi mo na gani makuan, usisa di ka madakop atong nagpang tripping ato. Persona non grata kagid ni Mayor Jerry. Oh. Mabalik idi kay Mayor Jerry kay bala nagligad, nagahambal nga safe ang ato sini nga syudad sang Iloilo, nagahambal nga ti gabulig nga ato sini nga pumuluyo. What if kung nagabulig pumuluyo naton? Kaso ang problema ang station commander. Sige, garing kay wala nang tiyempo ka pang uwet na di si K5 Lawrence Solimano. Bantayan lang ang pila ka mga update sang sini nga natabo dira sa Lapas mga ka K5. Kagay na panawagan tadang Dingle Pututan Water District, dispera sa Dingle. Why, ya tubig subong abing nga gawa nyo da. Dugay na ni problema ang tubig dira, tang problema dira kay tani ng LGU ni manguna mo. Balan nyo ti paplayan sa iba niya pribado ning interesado para nga may mayo bala nga serbisyo man ang tubig dira kay mga pumuloy da makambit bala sa mayo nga serbisyo sang tubig. Garing kay why man sa kalag sang mayor sang Dingle kag sang Pututan. Isle nyo na niyang lawlaw nga Dingle Pututan Water District. Kapila na ni kabisis. Kapamati dira sa ton si Welmar Escobanez sa may Mission Road. Sap Suki Ayuda promo sang K5 News FM Iloilo. Bakal kamo sang masobra 500 pesos ang produkto. Kag makapasakop na kamo may isa na kamo raffle coupon sang Sap Suki Ayuda promo mga ka K5. Kada una nga semana sang bulan nagapatigayon sang raffle. Makadaog kamo 10,000, 5,000, 3,000 kag mga produkto ni Dr. Miloy kapareho sang Prebio Coffee. Klinika DTX Beauty Soap, 1 Calamansi, Spore Biotics, DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C, Klinika Deo Fresh. Alas 7 hasta alas 9 sa harana sa K5 karon sa gabi mangyaw-yawanay kita. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, sa ngalan sang amon station manager ka K5 Ray SPH Umalay kag sa amon sining area manager, sa amon nga Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines Dr. Ramil Itang-Oy, 5K Broadcasting Network Incorporated kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Himpilan na pinagkakatiwalaan at